Cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Action Firing Line. Alas 6:55, Action Radio Philippines Standard Time, Action Firing Line. Katapusan nga Lunes sa ika-6 nga bulan sa nga tuig 2022, Monday edition sang inyo sining nga palatuntunan. Action Firing Line. Yari kita sa June 27, 2022. Kamusta? How are you? May 3 na lamang kaadlaw ang nagahabil-habil. Kag mabulos na ang bag-o nga administrasyon sa panggobyerno sang Pilipinas. Halin sa Duterte administration, pakadto sa Marcos administration. Action Firing Line. Firing Line. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervoya, suguran ta sa pagdayday sa kanano alakat sa panahon. Himalaon naton kung ano ka matod ang report nga mayaran na naman sa LPA nga resiplatan. Kagano ba lang yesiling nga plastada sini sa kinaandan. Maging katuwang naton sa sini nga panatunturan sa pagdala sa impormasyon may kangtaran sa lakat sa panahon. PDMPD. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Omonta Action Gun Republic. Action Gun, bayong gabi. Please kabin. Oo, mayong gabi, Action Play, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon, Hulyo 27. Aha. Bali, duha ni siya low pressure, ha? Ang LPA-1 ari siya presente sa sulod sang aton PER o Philippine Area of Responsibility. May gamay ni siya nga chance nga may isa siya ka bagyo o tropical cyclone ka gina-forecast ni siya nga magasulod sa ukon magahilapit sa aton nga Philippine landmass, no? Kag may ara man nga isa pagid ka low pressure area vortex o kon ginatawag naton nga LPA2 magapormal siya malapit ukon sa sulod sang aton PER. May dako dyan sayan nga mangin isa ka bagyo, no? LPA2 kag gina-forecast siya ma-exit sa PAR o kon Philippine Area of Responsibility naton padulong sa South China Sea. So may ara ta nga active nga tropical cyclone threat sa sini nga forecast period, no? Kag monitor ta ni sang waay pahuway kay amo ni ang kuan sang pag-asa. Dason ang LPA-1 ya, gamay ang tsansa niya ni nga mangin isa ka bagyo, no? Magagiho ni siya pa north-northeast direction o kon maricarb siya. Kag tiyam na wa ini tsansa si LPA-1. Ang LPA-2 pa kwanon tani, pa abuton tani. Okay. Si low pressure area karon ara siya nagaantad sa distansya 150 kilometros na katungdan sang Abukay sa Bataan, malayo sa ato, no? 14.3 degrees north kag 119.1 degrees east. Kita ya ari lang diya sa 11.9 o kon 12, no? Kag nagaapekto ni siya Metro Manila sa Kabisayan, no? Region 6, 7 kag 8 upod ng Calabarzon, Mimarupa, Central Luzon kag Isabela. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Ang iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabiling nga generally fair weather kita. May pag-uum-guum lang aton kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala man ni siya naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob nga tuga inisang localized thunderstorms. Mga
coastal shoreliners naman sang kabugusan sa Kabisayan Region 6, 7, 8 no. Ang kabugusan sang Mindanao kag Southern Luzon. Ari kita na paidalom sa hanginay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Maghalin na bagatnan nakatungdan pakadto na bagatnan na sidlangan southwest to southeast amom na mabatyagan naton sa kabugusan sang isla sang Negros kag wala pa kitagil warning advisory. Kalmado pa nga aton baybayon ari pa kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May wave height ni siya, 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag karon alas 5:26 sining hapon, walang itugay no. Ang taob naton kay ina 1.0 metro ang kadalumon. Magabalos ang una sa 1:52 karon sa kagahon 0.2 metro. Kag alas 6:30 sining hapon nagtunod si aring adlaw. Mag-botlak ini siya no ang bukang liwayway sa nasidlangan alas 5:29 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius. Mabulubog na siya 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, manilakat sa atong nga timpo sining gabi. Aksyon, Mar. Salamat, Aksyon Gan. Action Firing Line. Sa manang ulihi ang monitoring sa ato sa Provincial Disaster Management Program Division ang PDM-PD ang naisparesahan naton nga pagkatupa sang nipis nga ulan kaina kay aman diri sa Bacolod sa ato sa mga ka-action outside Bacolod bala sa iban nga mga lugar sa Western Visayas diri sa Negros Occidental. Sugiran ta kamong may mga alas 2 ang takna kaina tubtob alas 3 tubtob nagpanaog sa kasisidmon. Dari sa Bacolod, may nasiplatan kaina nga tuman ka itom nga galom sa nabukid nga bahin sang langit. No? Action Firing Line. Ang pagkapurun-puron sina galom amo ang nagpatupa kaina sang tulutalithi. Sa pila ka adlaw nga nabilin sa sining bulan sang Hunyo daw pulo pang hawid pe ang tiyempo no kun kaisa pamahog ang dulod-dagoob kag pagpangilat. Action Firing Line. Firing Line. Sa nasalentara, yari kita sa June 27, 2022. May pilan na lamang ka tulog ang nabilin. Pilan na lamang ka adlaw ang nabilin kag mga babay na ang Duterte administration. Mag-welcome naman kita sa Marcos administration. Ang pamangkot diri kon matupong anayhan o kon malabawan ni incoming President Bongbong Marcos ang mga ginbilin nga benepisyo, kayuhan o kon ligasiya ni outgoing President Tatay Digong. Action Firing Line. Firing Line. Ang adlaw nga Biyernes sa Hulyo 1, isa ini sa maragtason nga adlaw para sa Pilipinas bangod diri magasugod. Magasugod kayod ang Marcos administration kabulig ang mga miyembro sang iya gabinete. Action Firing Line. Update ninyo kami sa pagtungkad sa mga balita kapag pisa-pisa sa mga isyo kag kontrobersiya nga nag-apekto sa aton tanan ang pagkatukib naton sa mga kagarukan sa ato sa gobyerno. Action Firing Line nga panatunturan maghahanot tarugay-dugay sa mga balita kag mapuslanon nga mga impormasyon sa sunod sang masobra 2 oras. Action Firing Line. Firing Line. Kabay pa nga ara kamo dira bangod ari man kami diri ara nakasentro na inyo sa nga palamatinan diri sa 684 kon ara kamo sa radyo kaga sa live stream Facebook Live sang DYEZ sa ato sa mga ka-aksyon halong-halong taran nga tion protektahan permi ang inyo sa nga lawas ga hindi mamalhan sa nga balhas kag mabasa sa ulan kay mati kabudlay. Mas maayo na lamang nga wala sang balatian sang sertipikado kung dapuan kita sang masakit nga permi nag-aatake sa tion sang tigululan. Action Firing Line. Firing Line. Di basta gani mag-tigululan aradang ubo, aradang sipon, trangkaso, kulibra, ang pagpalanakit sa lawas, pati ulo, dugangan pa sang pagpulupis ngoon nga amo nang nabatsagan ta subong. Action Firing Line. Firing Line. Digid malikawan sa tiyempo ina mga ka-aksyon budlay ang sitwasyon kung mayara kita sang ginabatsyag. Importante
nga hindi lang kita matamaan. Kabay pang ara ka mo nagatutok na sa sini nga palatuntunan, ara ka mo sa maayo nga sitwasyon, malapit kita sa grasya kag malayo sa disgrasya okay na. All right pa. Action firing line. Na 7-4 sa inyo sa nga opinion, komento kag reaksyon sa mga ginatalakay naton diri nga balita kag isyu sa sini nga palatuntunan. Hindi magkahuya, ipadalain na sa ato sa nga text hotline. Ari ginauyatan ko ng mapulang mapula nga text hotline 0963 757-0874. 0963-757-0874. Basta hindi lang gituman kalawig kag kasarangan lang para nga maakomodar naton tanan. Action firing line. Firing line. La 7 size Action Radio Philippines Standard Time sa iluhan tara ang paglinas kag pagsipad-sipad sang mga balita nga dapat naton tutukan. Let's go! Action firing line. Panahon ta ang sabahin sang nasyonal. Sa balita nasyonal, ang balitang Marcos. Masulusobra na lamang 2 ka adlaw ang nabilin. Inaugurasyon na ang balita nga ang United States Second Gentleman nga si Douglas Imhoff. Bana ini siya ni Imhoff or Imhoff. Bana ni Vice President Kamala Harris. Amo ni magapanguna sa delegasyon sa Washington nga magatambong sa inaugurasyon sa maabot nga Hunyo 30. Action firing line. Firing line. Ang siling sang White House si US President Joe Biden amo ang nagdesignar kay Imhoff nga pamunuan ang 7-member delegation sa Marcos inauguration. Statement ini sang White House nga napitsahan kahapon Hunyo 26 pero subong nga Lunes tigin pagwas publiko. Action firing line. Firing line. Si US Embassy in Manila Charge the Affairs Heather Variav kag Filipino-American Congressman Bobby Scott of Virginia, chairman sa US House Committee on Education and Labor, mag-aupod man sa delegasyon. Ari pa ang isa ka mapagsik kag nagapisik-pisik nga balita. Action firing line. Firing line. Kon maduduman nagligad nga Webes, agin palayag ni Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. nga ang joint exploration talks sang Pilipinas kag China dulaon na. Bangon amo ini kunong mando ni outgoing President Rodrigo Duterte. Action firing line. Subong nga managsulod ang bag-o nga administrasyon, liwat nga nabuhi ang isyo. Kay ang initial nga plano, base kung sigihon ni Marcos Bla, ang joint exploration talks. Action firing line. Firing line. Labi na nga ang pungsod China nagpabutyag sa interes barong ibalik ang among hambalanay sa pagpungko ni Marcos bilang bago nga pangulo sa pungsod sang Pilipinas. Tingtawag sinis disputed body of water. Sa tunga sang Pilipinas kag sa nga pungsod China, away sang pungsod nga daw tulabong lang kadako nga Pilipinas. Ano balang po sa tagumparas pungsod China man? Ti ang Pilipinas butang tano tulabong abe kontra sa pungsod nga daw kaangay lang sang elipante nga mong China. Action firing line. Firing line. So anong ibato sang tulabong sa elipante? Gusto lang niya maghapon-hapon sa likod. Magtusik-tusik sa likod sang elipante. Tuig 2018 pa lang may kasugtanan na ngagin pirmahan na duwa ka mga nasyon may angot sa West Philippine Sea Exploration. Tikon basihan nato na tawag sa lugar West Philippine Sea. Philippine, aris Pilipinas Di bla? Kaklaro na gid na. Nakita nagapanagiya kung tani na aris Pilipinas, West Philippine Sea. Kay Philippine Sea, pero ang ato na gid hindi pamangkon. Action firing line. Firing line. Diri naton matestigan ang Marcos administration kung paano atubangon kag paano itratar ining tuman kadugay nga isyu ni labi na sang departamento may kang tanan sa Foreign Affairs, Foreign Relation. Ano ba lang gindalang miyura sadtong dumduman nyo man guro nga mayara sang Memorandum of Understanding nga ginpirmahan ng Pilipinas sa pungsod China para sa gas kag oil
exploration. Action firing line. Interes sang Pilipinas ang nakataya diri. Ang panawagan sang pila ka mga grupo labi na sang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas. In short, pamalakaya, panawagan nila kay Marcos Jr. dapat mag-issue sang public statement nga dalayon nga nagadula sining joint oil exploration. Kag dapat way na sang negotiation nga matabo. Action firing line. Ang hambal sang sining grupo daw pareho lamang ini nga ginatugutan gyapon sa Pilipinas. Ang ginahimo sang pungsod China sa ato sining nga marine resources. Pagbaliwala sa legal kag political rights sa West Philippine Sea. Daw way nagid sang may mahimo daring pungsod sang Pilipinas magamuning plastada ni man. Bisan may ara na sang international ruling, baliwala lang gyapon sa China ya. Nagabot siyo gyapon ang pagpangibabaw sang China. Kag diri naton nadumduman naman ang halambalanon nga in the long run China will win. Action firing line. Ano pagkiniban sa nga balita sa lokal? Atensyon sa mga mahilig magdala o kung magsokbit sang pusil bisan pa nga may lisensya. Sa Metro Manila, sugod sa mga Lunes, pasi kung magpa Metro Manila ka mo bala, pasi may ari diri ka pamati nakatutok diri. Nakamonitor nga makadtos Metro Manila. Bisan pa may lisensya ang inyo sa nga pusil, may luyag ipabalo. Ang atos sa mga otoridad. Sa Metro Manila, sugod subong nga Lunes, ginpatuman na ang gunman. Action firing line. Mga isaman kismana ni magalawig anom kadlaw ni bilang security measure para sa inauguration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mabot ng Webes ni Hunyo 30. Ang hambal sang Philippine National Police, ang gunman kon suspension sa nga permit to carry firearms outside the residence, ang mga epektibo ni hasta Hulyo 2. Sip-isip ta, Hulyo 2. Anom kay bantod kadlaw nag-ubisa. Subong June 27 mo. Ang toyo sa niya agad ti mapunggan ang anuman nga mga criminal elements o kon lawlessness, ang kawalan ng batas, lawlessness, ang mga waay nagapatis kasuguan bla. Kay may report nga may pila ka grupo nga plano magsabotahe sa Marcos administration. Amo ning ginaid-id subong bantay sa PNP. Kay iban pa nga mga law enforcement agencies. Kung bala matuod din pamahog niho. Pamahog sang pila sa ka mga grupo. Mayara gani ginasiling nga may grupo halin sa Amerika madulhog lang di para gamuhon sa botahion ang Marcos administration. Action firing line. Firing line. Ang siling sang tumandok sang Negros Occidental nga siya PNP spokesman Police Brigadier General Roderick Agustos Alba. Ang ginahimo sang PNP ginatipon na mga impormasyon. Mga information kag plano may angot sa kung anong guidelines. Sang gun ban implementation, dala na ang rerouting traffic plans. Action firing line. Firing line. May interagency press conference ngay mo on buwas nga adlaw, muna balantayan ta para i-review ang mga guidelines nga ipatuman sang PNP sa preparasyon sa Marcos administration. Ti Hunyo 30 pa lamang sa agaya makit-antara na ang linibo ka mga kapulisan, AFP, kag iban pa nga mga personalidad halin sa talatapan sang aton sining nga gobyerno. Action firing line. Firing line. Hindi man basta-basta ang kadamuon sa mga kapulisan mo ang iga-deploy. Mas maayon na lang ni ka masiguro bla. Kaya manti, incoming president niya mo. Damo kabay isang may mga grupo nga nasuya pa sa kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hubalin sa pagkapangampanya totoo subong. Labi na nga nagdaog siya bilang presidente sa Pilipinas. Mayara sang 15,000 man lang ka mga personnel halin sa PNP, halin sa NCRPO, kag AFP. May mga dalan sa Radaranay, may no-fly zone para sa mga drones. Uso ni subong ang drones mo, hindi ni pwede. Kag aircraft, ang drones kag aircraft, sakop ini sang no-fly zone. Dumalian ini sa 1 kilometer radius sang National Museum. I-implementar man ti
subong ang mga puerto kag waterways palapit sa museum ginpangusisa na. Isubong pa lang ang Lunes ang preparasyon kung lang tawonta plastado na ang bantayan ta bala mangin madinalagon mangin matawhay o kung basi may magagamo nga grupo. Action Firing Line. Alas sa 7:14 Action Radio Philippines Standard Time, lumpatan ta ang balita abi sabay sang lokal. Action Firing Line. Firing Line. Bag-o nga hepe sang PNP, pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental, may bag-o nga pamuno ang ilas nga Philippine National Police sa Silay, Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, kag sa Hinigaran, Lieutenant Colonel Nisirato Sabando Jr. Action Firing Line. Firing Line. Pareho sila ranggo, no? Dibla? Mas mabulubog at ang mga ranggo, apang ang pamangkot diri kon mangin mapag-unmanayhan, ang ilan sa nga serbisyo na binasa pagresolbar sa mga kaso kag pagmentenar sang kalinong kakitawhayan sa lugar nga ila sini nga pagasaylohan. Sentrohan naton ang banwasang Hinigaran nga aman kay damlag lang may krimen na nga pagtiro patay nagligad. Nagligad to. Dara natabo sa may banwasang Hinigaran. Ang biktima utod to sang bodyguard ni Mayor Arceo. Plus, kung maduduban naton, may gintanyag man ang alkalde nga 200,000 ka pesos padya reward money sa sinuman magkahatag sang impormasyon para makilala, matultulan ang ginapanaguan kung kapanago ginman kag manakpan yadtong tagluthang. Action Firing Line. Tingawad naton nga malapot dugay-dugay kay naka-off pa ang communication no. Ani Hinigaran na Mayor Jose Nadi Arceo, importante ni nga may baluan naton mga ka-aksyon ano ba lang iya sa nga mando sa bag-o nga hepe sang Hinigaran PNP kag iulayhon ta naman kung ano nadagatan sa ginpatigayon nga clean up drive sa mga kabarangayan bla sa Hinigaran kung dengue nga kaso ang paghahambalan. Action Firing Line. Ang pagpangatake sa mga lamok nga nagadala sang dengue dira sa may banwas sa Hinigaran sige gyapon, problemado gyapon. Dugay-dugay tinguan ta malabot si Mayor Arceo. Dugang pag-isa nga mga balita lokal mga ka-aksyon, appreciation ceremony para sa mga frontliners nga nagtaya sa nga ila sa kabuhi lamang mabuligan ang mga pasyente nga natapikan sa nga COVID-19 sa Bacolod subong nga hapon ginpatigayon. Action Firing Line. 3 days more to go. Kag si Mayor Leonardia magababay na sa NGC. Pero may mga dapat pa nga tanapuson. Siyempre, hindi man pwede nga bayaan niya na. Isa diri amo ning pagkilala, pagdayaw o kung pagpasidungog sa mga frontliners, dugang detalye sang sa nga balita aton man nga pagkatutukan. Action Firing Line. Firing Line. Alas sa 7:17 Action Radio Philippines Standard Time, direta na yung balbalon ta na nayo. Flash report sa aton sa nga patrol, sunog ni sa. I-check ta sa patrol with Action Zel Minardo. Action Zel, please come in. Action Marlon, isa kasunog ang nagluntad yan sa Barangay 40 malapit sa isa kabagsakan dra sa may Libertad Public Market. Action Marlon sa padulong na subong ang patrol ato na checkeron kung ano ini ang nasunog no, kung establishment bala o residential o kung ano nga sini ang nasunog dito Action Marlon. So far wala kita diri sa area Action Marlon, wala pa man may nag-ingawid mga dalagko gid nga fire truck no nga nagabulig. So checkeron ta lang ang area Action Marlon. Axel, anong information inisal ka na baton mo residential ini siya? Wala pa Action Marlon sa Okay. no, ano ini ang nasunog basta malapit ini sa may bagsakan niya sa may Libertad Public Market Action Marlon. Kabay pa nga hindi lang na sa lugar Action Zel nga ikitikit ang mga panimbalay kay Barangay 40 Action Zel. Damo na sa mga balay nga ginatuwag nga squatters area bala no. Kabay pa nga hindi lang na Action Zel. Sige. Action Marlon, na para sa Action Flash Report, si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.
19 minutos na kaligad sa tag ng alang Society Action Radio Philippines Standard Time. Standby dugay-dugay mga balik ato sa nga patrol. Nagapadulong na sa area ang report nga sumunod mga ka-action Barangay 40 malapit sa Bagsakan. Tiya magsiling kita Bagsakan. Dira man nagadagsa ang mga tabo. Action! Firing line! Firing line! Ibalaon tani kung ano ang nasunog kabay pang way lang sang nahalitan nga kabuhi sang tawo. Property, hindi na malikawan nga magkalasunog. Prote kung kabuhi isang tao, nagani ang mahalitan, mag-action, isa lang kabuhi isang tao, hindi na mabalik. Action! Firing line! Mabalik tuwad na gaya nga to sa ringa patrol with action na Zel Minardo 720. Action! Firing line! Firing line! Balikan ta nga to sa ringa mga balita, mga ka-action, atensyon sa mga kaban-kalanon. Bag-ong administrasyon magasunod na sa Hunyo 30 sa Odto. Outgoing Mayor Pedro Zayco kaina sa flag raising ceremony. Mayara sang mensahe ang unang pagpalayagyati. Siyempre, ang pagpasalamat sa tanan-tanan nga mga nagsuporta sa SD nga administrasyon. Action! Firing line! Mga hinimuan sa Kabankalan, tinguan tang mga hinimuan niya sa Kabankalan, tinguan tang mabalaan pagida. Pero nag-istorya sa akon si Mayor Zayco, no? Next days, no? Dason nga adlaw, no? Mga ma-schedule ta siya, live mga ka-aksyon sa sini nga panatuntunan. Action! Firing line! Firing line! Plus, buwas ka adlaw, may ara sa katapusan nga transition meeting, no? Ikatatlo ini nga transition meeting sang outgoing kag incoming administration para mangin smooth ang pagbulos sang bag-o nga administrasyon. Action! Firing line! Dira na sa may banwa sang Kabankalan man, isa ini kabaragtason nga hitabo dira sa Kabankalan kay damo gid sang daw hindi makapatibla hasta subong nga sa sulod sang pila ka dekada ang pagdumala sang mga Zayco sa Kabankalan, way gid tuya mamansahan mo, no? Way gid mamansahan, daw tubig lang nagasigi-sigi lang ilig. Pero nakaligad nga eleksyon damo gid sa nakibot, no? Nagsentro sa Kabankalan kag Silay City mo ang resulta sang eleksyon, damo gid sa way nagpati, ginkakibot sang kalabanan, ginkakibot sang Kabankalanon, pati na ang mga Negrense ang resulta sa eleksyon. Action! Firing line! Di sa abansing 238, 278, no? Ang boto nga abanse, dumaog ang kasumpong nga si Benji Miranda. Pati ang incumbent Vice Mayor nga si Raul Rivera na lutos man. Action! Firing line! Firing line! Subong ang manugsulod nga administrasyon sa Kabankalan, Miranda kay ang vice-alkalde, nagmanilagon Miguel Montinula Zayco. Action! Firing line! Firing line! Bot silingon ang Zayco nga apelyido, hindi magali padula gyapon sa Kabankalan kay ang Vice Mayor nga nagdaog, Zayco man. Ang pagdumala sa Mirando Zayco nga administration sa Kabankalan balantayan, bangod kon plano lang kag mga proyekto nga istoryahan, isa ang Kabankalan City sa may pinakadamo nga listahan. Kabankalan, amo ini ang nagasunod sa Bacolod bilang pinakadako nga syudad diri sa Negros Occidental. Damo ni nga mga kabataan wek balo, ti subong kabalo na kabo. No? Tuig 2010 pa lamang, ginaluto na sadto ang plano mo nga paghimo sa Kabankalan bilang isa ka highly urbanized city, pareho sang Bacolod. Action! Firing line! Firing line! Kung ako nag-star sa Kabankalan City, bugal ko gidya, nga ang akon sa nga syudad, himuon, highly urbanized nga syudad. Kadako sang bintaha Kung highly urbanized, ang isa ka syudad, lantawan yung Bacolod bla, no? Ti consensus ang hambalan para sa ginatuwag nga urbanization. Damo sa nagasiling, nga pasado ang Kabankalan City, kung total population sang syudad bilang requirements para maging isa ka highly urbanized city, Kabankalan, why man sang problema nga nakit-an tani? Action! Firing line! Firing line! Di kung matabo mga ka-aksyon, mangin Lone District ang Kabankalan City. Kung Lone District, bot silingon,
pwede sila makaproduce sang ila sa di kaugalingon nga representante o kon kongresista sa Kamara. Action firing line. Palon tani kay daw na lipatan na ba ng plano or istorya, no? Ining pagduso nga mangin highly urbanized city ang Kabangkalan. Kulang lang na eh. Kulang lang na sa pagpipi to sang mga ara sa babaw. Mga ara to sa Kamara kag sa Senado. Kasi pagsulod sang bag-o nga kongreso, mamunuhan naman naliwat. Action firing line. Agkon madayon ti kampiyon nga balita naman eh. Negros Occidental, duwa ang highly urbanized city. Kag, basi kon dugangan pagid, basi kon dungan maribala, sa ginaplano man subong nga pagtunga sang sudad sa Bacolod, di ba? May plano man bla nga tungaon sa duwa ka mga distrito ang sudad sa Bacolod ba katahom no? Makin mo? Ang duwa ang Bacolod, maduwa ka distrito na, plus ang Kabangkalan, ma-highly urbanized city pa. Kampiyon na kampiyon. Action firing line. Firing line. Lasyo 25, ano pagkidibal sa nga balita sa bayan sang lokal, Negros Occidental, daw nagawawaw o kung nagangoy-ngoy ang adlaw nga wala sang kakatabo nga insidente sang pagtiro. Action firing line. Kahapon lalaki nga nagatindog sa kilid sandalan sa barangay Elhis, Bacolod. Ginpalapitan sa isa man kalalaki, simple lang mo. Pagpalapit tinayaan sang pusil, tinero, tumba, pilason, gindala sa hospital. Pag ang pagpangakaton ang pagpalapit kag pagtiro, nakuhaan ni isang recorded video sa closed-circuit television camera. Action firing line. Firing line. Sinoyad tong lalaki nga nagpasimple lang man. Nagpasimple lang sa pagpalagyo niya mo. Kung nakuhaan sang video, marisolbar ay hanang kaso di. Ano pagkadiban sa nga balita sa San Enrique? Motorcycle riding gunman. Ang isa nanaog sa motorsiklo, ti sama sa nagatiro mo nang nag-angkas mo. Naka-helmet pa yang nag-angkas. Huwag di na home-dahom, duwag ito nabalaan sang target nga siya nagalitong tiruhon. Nagpakuno-kuno, ining nanaog sa motorsiklo nga naka-helmet, nga mabakal sang sigarilyos tiyangge. Ang nagabantay sa tiyangge, amo galing target niya nga tiruhon. Action firing line. Isa kanupok, igo sa dughan. Ang naglutanit dasig balik sakay sa motorsiklo, nagpalagyo, motor way sang plate number. Action firing line. Firing line. Siyempre baka balawin sila nga, kumutangan nila plate number, hindi mo base kung mabalaan sila. Anong background sa saning biktima? Ano ang iya sa atraso sa nagtiro sa iya? Ang dugang istorya sang saning nga krimen, kag kung may bag-o ba lang nga impormasyon nga nasiko pa nga to sa kapulisan, dara sa maya San Enrique PNP, aton tutukan. Action firing line. Kaya na, ginasiling nga may ara sa ginatuwag nga person of interest na mo, kag may ginatutukan man nga motibo sang krimen. Ang Deputy Chief of Police ang San Enrique, Labutunta, dugay-dugay. Action firing line. Firing line. Ano pagkidibal sa nga balita, punon ta kamo sa balita, pamangkot, handa na bala kamo? Action firing line. Firing line. Ang sabat sa mga tawo, pamangkot kag sabat sa mga tawo, sa handa na bala kamo? Handa sa ano? Handa sa dugang na naman nga saka sa presyo sang petrolyo. Action firing line. Kolorinot agtang na naman yung esperiensyahan sa mga motoristaryo. Katapusan na langgit kuntani nga Martes sang Hunyo buwas nga adlaw. Pero nagapanghawid pa yaw, mahingagaw pa sayaw. Saka plus saka. Ang gasolina 4 ka beses nga pagsaka, 4th straight week kitsakit na rin. Ang diesel kag kerosene 5 pagid kasunod-sunod ang pagsaka kada semana. Action firing line. Firing line. Ang singgitan subong sang publiko, tama na, sobra na. Mayara gani nga subong nanawagan na yakay, mayara gani nga subong na nagapanawagan na sa kay Kibuloy. Ako niya napastap ang pagtayog sa linog, kung pwede,
ipastap manabi ang saka sa presyo sang gatong. Action firing line. Sarangan na yan eh, kuwada. Kalukadlawan talan ni Porte apektado ni ang tanan. Laban-laban nga matabo ang sadtogin palayag sa nga DOE. Ha? Tanda ko gid mo. Ang ambal sa nga Department of Energy mga kaaksyon nga ang presyo kada litro sang petrolyo magalabot isa kagatos dutay na lang gino. Kahapon pa lamang tubtob subong adlaw may mga separado na nga advisories ang Chevron Philippines Incorporated sa unang tawag sa Niscaltex. Ang Philippine Shell Petroleum Corporation kag si Oil Philippine Incorporated. Hambal nila pasakaan nilang presyo sang gasolina. Mate-mate. 50 sentimos malang sa diesel. Action firing line. Firing line. Sa diesel sa gasolina, 50 sentimos sa gasolina. Kag 1.65 sa diesel, sa kerosene, 10 sentimos. Action firing line. Firing line. Ang masyado kapinot mong presyo sa diesel, o batian nyo man, di ba? 1.65. Grabe na. Grabe. Ang diesel, amo ni ang isa kasahi sang gatong nga perme ginakonsumo sang damo nga mga salakyan. Di ba? POV, ining di pasahero ng salakyan, kalabanan diesel na. Mantanda man yung mga gasoline stations, so. Kondento ang medyo bakal-bakal, dito man sila nagapasaka sang dako nga dugang sa presyo, no? Action firing line. Firing line. Ang presyo subong arana sa bi sa isa kagatos. malapit na. Ang presyo malapit na mawagtang. Sa 100. Kag nagahilapit naman ang pagwagtang sini sa publiko. Ay oo, lapit na lang magbalik sa dating gawi. Basi kung magbisiklita na lang kita sini. O kung mangita ta, may kabayo pa na kabuway. Be? Mangita ta kabayo kay butangan ta kalisa. Action firing line. Ang pamangkot nga abala hindi mapunggan sang gobyerno ang pagsaka sa presyo sang gatong. Kung may tiyempo tayo istoryahan ta kamo dugay-dugay. Kaya ang gobyerno nagliligad pa niya mga tinuig, surrender na niya. Action firing line. Firing line. Ano pa ba nga balita ka importante sang CCTV camera subong ginahambalan ang mga ordinansa naging pang pasar sang SP Bacolod, sang guna pang lungsod sa Bacolod, ang implementasyon, natulugan. Action firing line. Kahapon lang mang may panibag-o na naman nga krimen nga pagtiro sa Barangay Alis Bacolod, may recorded video, naging pakita halin sa CCTV camera, nagtibing ini sa isyu, subong may kangtanan sa plano sa lokal ng gobyerno nga ang 4 gid ka mga ordinansas Bacolod dapat i-review. Action firing line. Firing line. Bisan isa lang kung tanik bilog bla, kung may unto ang ordinansa, okay na. Inyo kagin 4 nyo gid, puros pabingaw. Action firing line. Kung ma-review gid man, ayhan maplastar na sa maayo kag ang mga nagatakod sila. Matuman sila sa mga pagsulundan. Samtang ginaasikaso ini nga bagay, may isa man ka istorya may kantaran sa CCTV. Kung ninyo makit-an dara sa maginsangan, sang Burgos Lacson dire sa likod lang namon dio, intersection sang Burgos Lacson, may katindog na nga gray nga tubo, kita nyo na da. May tubo na da, babaw, taas na da tubo, taas sa gawa, may 4 na da ka mga kampiyon nga CCTV. Nga nakahambal ko kampiyon. Kaysa itsura ya pala niya, di kalidad kag medyo malahalo na. Action firing line. Ti kampiyon, ako kapati ko nga layo na nga lugar nga makuha mag-zoom ka bala, i-zoom mo sa malayo nga lugar makuha kag tinaw na. Ako mahambal ko tinaw na. No? Dumduman ko ang CCTV cameras dito sa may city proper sa Escalante City. Ako mismo isa sa mga media sa Bacolod nga gin-imbitar ni Escalante City Mayor Milicio Yap. Ginpakita yak taon-taho magsunel marmo kag ang bili di ko lang pagsugid pero barato sa iban nga pungso ya tuod gin purchase pero barato pero grabe katahom sang quality niya nga ang Sagay City ang bukid sang Sagay kitaon ang tao nga saka slubi.
Action firing line. Oh, kita na mo sa dako nga monitor sa ila sa command center. Kitang-kita mo, no? Ang higko sa tsinelas sang lalaki sa merkado kitaon sa CCTV. Action firing line. Firing line. Pero tiya katahom-tahom katama, tinaw katama nga CCTV. Dito butang spensar namon, gin pamangkot, damo kami itong media mo. Nagtumar sa palabangkotanon sa amon siring pinsar, nga hindi ni matigayon, hindi ni mahimo sa Bacolod, ha? Bacolod City, damo tawo, highly urbanized city. Pero ang CCTV, kung hindi gubaon, kiwi ang itsura sa tao. Action firing line. Firing line. I-zoom mo sa ang nawong sang tao, ang taas ilong gakurapa. Action firing line. Panasnan dala lang istorya sa ning CCTV. Ano kaimportante sang CCTV sa aton? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Ang elementary nga evacuation center na Okay, balikan ta rin ato sa mga monitor sa ato sa live stream dalagi na. Okay. Sa live stream ta puro pasyensya dalagi kay manipon ta sa ato sa mga linap ta. Okay. Lia Younger Esquivel, Didi nga Hulamiento, Yvonne Buiser, Good evening Action Marlon, Dan Sharing, salamat gid. Imbong Dio Campo. Action Marlon, monitor lang kami dis may maaw. Okay. Maria Lia Marabailes Banaglorioso. Aksumar, monitor dari sa may Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Joel Avancenia, good evening Action Marlon. Ana Sinuro, salamat gid. Kim C, okay. Good evening Action Marlon, keep safe. Okay. Hello Kim. Wow. Si Kim C. Bago namin ngalan niyo, no? Tahom, no? Ay mati, ano? Kim C. Okay. Rochelle Fulgencio Susana, okay. Good evening. Marilo Varon, Christine Menyes Villalobos, Revs Salves, okay. May sunog sa Barangay 40. Ara na kamo sa nga patrol lang, no? Mabalik tugad amo sa nga patrol, okay? Salamat kid Revs Salves, Stephen Vargas, dara sa may Barangay 40 sa lapit sa Bagsakan, no? Dugay balik ato sa nga patrol. Sarbay lang mo. Fred Tugaf Jr., Aksumalon din ang 1070, sunog na sa dito sa may Barangay 40. Dugay mabalik patrol kay nakabot ng patrol to. Toto Tatan, good evening. Salamat gid. Sarmiento L. Imon, Barangay 40, sir. Salamat gid sa mga nagpadala sa mensahe de. Nagtahaw naman ko na. Oh, salamat gid. Okay. Sige. Dina Roquero Habania, good evening lang da kay Nanay Heidi, kag Raul Habania, kag sabana ko, Putot Habania, kag kay Mitoy Bating. Okay. Dina Roquero Habania, sa Kandone Gatuslao po iyon ang pamilya Habania na mga Roquero. Toto Tatan, good evening dara sa kumpare ko sa Kabugaso, Maria Masilingan, kay Felix Castillo, kag Roy Gonzales. Okay, Bing R. Agresia sa Gorsur. Okay. Ito na yung aksonan. Amo na yung number ni ko, ano? Ni San Enrique, bala? San Enrique, dalagada. Oo. Ari. Si, ano ni? Si Major Aral? Aral. Pawa kasi mo. Pawa ko sa mo. Kuha ba lang ang full name ya? Interpreto sa live party sa ginatiro to bala ka Changi. Okay. Bing Agrida sa Grosur, di na sunog, Barangay 40. Edgardo Rimada, good evening lang sa ilan ni Radji kag si Novi Jin sang Kiro Food. Okay. Corporation, gapamati. Kamampati kami dari sa Estefania Bacolostri. Marvic Gigan Talavera, good evening Arb. Kamaritor kami Asyenda Tabayag, salamat kid. Okay. Pasalamatan tagina kamay pang hindi ka mo magkataka sa pagsuporta. Marivic Gigan Talavera. Bibing Balas Sabas, good evening Action Marlon, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Pusta ng Riyadh, okay lang.
Edgardo Rimada, gobyerno nga tampuhaw. Muna permeng gobyerno ta. Ay masang nami nga gobyerno nga nag-agis Pilipinas, no? No? Sa tawo man sa mga politiko ban. Ilisipon na lang mga sincero nga pangalagad, Eduardo Labayon Jr., good evening, Action Marlon, salamat gid. Georgia Gargasiran ang gabi, salamat gid. Jovi Monares, okay. Georgia Gargasiran, hadlok magbutang high-tech HD CCTV sa Bacolod kay barakpan tanin hindi lang action. Tumpak. Amo gini isa sa mga rason na kita ko. May ara sa isak barangay sa Bacolod. Ang CCTV design lang nga hadlok kalaya, hadlok sa Yalandong ang barangay kapitan. Design lang liya. Amo na nga may ordinansa tuod dapat bilog sa Bacolod City pero bingaw. Ungabon bingaw ang implementasyon. Tamo nang gina-plaster nila sa Mayo. Idilaos, good evening, Action Marlon. Ari lang kami giyapon ni Nanay Isabel, monitor doon sa may Victoria City. Salamat, kid. Faustino Capilio Navarro Jr., good evening, watching live from Lahadato, Sabah, Malaysia. Alright. Taran-taran nga mga taga Malaysia. Okay, thank you. Salamat Hindi ka mo maghalin kay balik na dugay-dugay, babalik ato sa nga patrol kay plaster niya ang ginrespondihan niya nga sunog dara sa may barangay 40. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara. Antay 2 minutos nakaligat sa tag ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik kita sa atos sa nga pagpangalagad. Yari ang detalye sang balita angot sa sunog nga nagluntad. Pasalamat kita nga way naglapta kag way nagnako ang kalayo, no? Pero pamatian naton ano bala ang ginhalinan sa kag anong investigation sa ato sa nga Bureau of Fire Protection. Balikan ta si Action Zel Menardo sa Patrol. Action Zel, please come in. Action Marlon, sa live kita diri sa Bong Sapurok Amalis sa Barangay 40. Siya na sang Bacolod. Ito ang dinilihan sa kasunog na naguntad, no? Opo natin sa Bong siya nanay disabilitad, 72 years old, ang tayya ni Tigil Malay. Nay, paano gininay na tabo ang pagkasunog ni Nay? Hindi, kaya nga akong hinablos bago nag-abot halin sa ubrahan. Nagsiling ako sa iya nga GR, kuha ang imo kanon to kag sudan niya karon lang ta. Nagsaka sa babaw, nakita ko gadala sa kandila.
Di karon na guro ginsindihan niya na to sa babaw, kag nanaog sa nagkuasang kanon niya kag sundan. Ang kabataan nagtiniyabaw kay nakita nila nga nagkalayo nga daba-daba na pag sininggitan kuti ang tanan nga tao na ginagaw man nagkuha sang balde. Kay nag-abot na di sa piyak nga kwarto mo ti ang balay namon nga daan 1950 pa ni. Kabuk no karton na lang natuya ang sa likod. Ti nasunog, pasalamat ko kay nahingagaw sa bumbiro mantap na. Kay way kami kurente kay ginutod sang nang ginutod na blakatiniko. Ti kandila namon na gamit bilog kami da. Isa lang abing may ara suga kay nag-attach man sila sa pihak. Kala kadalay sa babaw gid sang pagkatabo ng sunog? Way ari ko di sa dalom ang akon lang hinablos kay pagkakita nila nga nagkuan ang kalayo, ang kabataan nagsininggitan. Abi namon ang akon hinablos nahulog nga sagdanan kay gali natumba na to sang hingagaw sang Di nabutang ang kandila nay. sa iya gurtupad sang kuan na bala sa pom. Sa kwarto nila. Oo. Dire sa kilid di na tupa guro sa pom kag nagkuan sa habol guro mo to nagkarab-karab. Oo. Diba si Ano ang mga gamit yung alaga ka nagsunog sa babaw nay? ang ilalan to guro mga Yung nang salbar naman. na salbar man namon ang kuan sang hinablos ko na home ventilador, ang mga bayo, Pagkasunod tayo sino nagbulig dis. ang mga pumuluyo man. Ang mga kabata paron ni sa ilaw, nagbulig ba siya ka tubig. Kay Ano ka gani oras sa tabonay? hindi ko lang mabalaan kung anong oras Mga 7:30. 7:30 kag pag kuan sinidi sang tagiyan ni Katyanggi gatubo-tubo ka panawag ko sang bumbiro pagkadugay-dugay nag-abot man ang bumbiro. Pasalamat kami kay kung atrasado ang bumbiro upos. Do karton na lang nila daan. May mga balay pa na kay kikit-kit. Oo. Asa na da? Asa ni Diho? Do amula na ang mga gap na tag-isa lang kakuan. Kung nasunog ni nga muntana na ito dalas-das gid sa ubos. Puro Kasi ngayon, Jel, din nga na exact nga location naman. puro kamalis na dinay. Oo, Purok Amalis 1. Puro kamalis 1. May sa tubang kami sa barangay hall. Tubang Okay. sa barangay hall pang 39 sa 40 ano? Ang 39 niya, balik na lang na air condition sa health. Okay. Ang dikiltro sila. Nang may na din. Oo. Ako Marlon, atubang barangay hall sa barangay 40. Okay. Oo, di. Ako Marlon, ako yung ilang nga pasalamat eh. Kaya natatapan na yun. Ako natapna iya at tulog. Ibuligan sa mga pumuluyo kaya sa mga BFP man. O Yes. kaya iban nga nag-responde na rin. Kaya kitikit lang si Marlon. O kaya Gani. sila nga balay sila made of light materials. Dito, no? Kaya dito sa babaw sila nakita nato. Nagpadala ng litrato nga ang sa ato yan ni Balayan Action Marlon ang foundation sila nga parang balayan nila ang nasunog sa kwarto. Kaya imagine kung nadaan kaga tela tidaki hindi nga magsalap ang Balayan Action Marlon. Jel, ang balay na, babadalom na siya? Yes, correct Action Marlon, dalom. Pero ma'am, ang klaroon tala ma'am ang dalom inyo pa na de. Yan na sang hinablos ko dire ang pihak. Ang dire naman niya, dira sa salak na dira ko gatulog kay way kuya kwarto. Oo. Ini naman ang mga apo ko, dire sila sa pihak man nga kwarto. Dito man sa pihak. Okay, pero pamilya lang kamo dito nanay no? Pamilya kami. Yes, Action Marlon. So, ang kalayo, Jel, ang kalayo din sa dalom nag-umpisa kung sa babaw. Sa babaw, Action Marlon, kaya nagdalay niya sinablo si nanay isang isabilidad sa mga kandila, kaya dani sila sa kuryente, no? So, ang posibilidad rin, naging tunaan ang ini ang kandila, ang maaara sa sulod sa kwarto, kagsupad, pasangkong nila. Siguro naginampak ang mga kakuhan man kaga nasalakay siguro ang kandila, Action Marlon, kaga natumba, ang mga ito nagsilinggitan, kaya nagdako na ang nakalayo, kung makitaan gani naton, ang kalabanan din nasunog ara sa maya atop dampi na mga balayan sila nga dosporno sila nga mga kakoy Action Marlon. Ang barangay hall sa barangay 40 Action na Jel, amot lang ko naman yung insakto ng akong sa nga pag laragway. May basketball court na no?
Correct, Action Marlon. Yes, amo na sa, oo. Basketball court yun, oo. Oo, so medyo hawan-hawan sa court sa basketball, pero ang mga puloy, ang Action Zelia, ikit-ikit kanya. Ikit-ikit ko na di Action Marlon at sa mga likod siniganit sa mga residente dire. Oo, ang ilang ang mga pader ko, Lord, wala gani ulot Action Marlon, nagka-topic lang gid. Gani, Kaya mo na di sa mga latest update Action Marlon, no? Wala man Action Zel sa napilasan. Wala man Action Marlon. Wala man Okay. napilasan sa inyo, Nay. Why? Ako lang, si tatay mo, boy. Sa din niya pilas na, ma'am. Abot ako nabunggo siya. Sa amin napilasan Siya dito. malampos ang tilab lang nga basa, ginakwan niya sa sa kalayo. Nag-responde na nila yan, ma'am. Pero Oo. naman siya sa babaw. Oo, amo nang akon manghod. Ano pangalan niya gani, Nay? Si Ronald Sayon. Ronald Sayon. Si Boy. Si Boy ang napilasan niya. Si Sir Ronald Sayon. Kaya ano yan niya si Marlon. No, ginalampusan sa basa nga tela. Ini ang parte sa nga nasunog nila nga balay. Ulo ko na kanila bunggo. Misaya sa may ilang nga parte sa nga balay nila Action Marlon. Ang Bureau of Fire may initial na, way pa? Action Marlon, wala na diri ang Bureau of Fire na magulang gano'n sila na alin. So, karon nag-ayos sila nga italo up na lang dito sa ilang Action Marlon. Ang dugang pag nga details, kaya wala pa Manila na compute gini kung pila ang damage diri sa nagluntad nga sunog Action Marlon. Sige, Zel, balikan ta ka karon sa balita angot sa mga gasoline stations. Yes, Action Marlon, kita diri sa Barangay 40, ini si Action Zil Minardo una sa Pita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Pasalamat ta mga ka-aksyon, huwag gid man nagdako ang kalayo, huwag nagnaton sa iban pa sa mga puloyan, kay ka-delikado, kag ka-peligroso kung nagdako tong kalayo, kaya ang Barangay 14 na mga ka-aksyon, may aran na nga basketball court, aran ang ina sa nga barangay hall, at ubang na sa barangay hall, dara nagtuhaw ang kalayo, ang ginapatihan nga ginhalinan sa nga sulog. Among kandila, mga ka-aksyon, kay mati, dugay na silagli, ang pamilya, dugay na nga na utdan sang power sang elektrisidad, mantener na lang sila sang kandila para nga serving suga nila, halong-halong gita sa mga nagausar sang kandila da ipasiguro nyo gid, no? Kalau kandila lang kung isag lipatan naton ding ang ginatuntungan ta sang kandila, kahoy, plastic, maupod ang kandila, inang kahoy kag plastic, ab-abo na sa kalayo. Action Firing Line. Mas maayong ang butangan yo inang pinggan lang na panawag sa Action Anman, delitsi pinggan na. Pwede man lata. Labador, basta hindi lang plastic, hindi kahoy. Hindi bala masunog sang kalayo. Ginapatihan to mga ka-aksyon nga ang kandila ni natumba, nagtupa sa foam, kag nagkalayo ang pilato ka mga tila. Sige lang, i-check tara karon kung pila gid so far ang balor sa kahalitan sa sunog de kag gid ang investigation sa ato sa Bureau of Fire Protection. Action Firing Line. Firing Line. 2 minutos nakaligad sa attack ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Karon sa pagbalik sa ato sa patrola, ay baloon ta ang sitwasyon dire sa may dire sa sunod sa Bacolod sa mga gasoline stations. Kamanti, Boss Kadlaw Martes naman kabalo naman kung anong malita sa kada Martes nga adlaw. Pero pagkaroon ta mga ka-action. Manahon tara ang mga balita sa Bacolod City Hall. Kay ang ato sila nga naka-schedule ko tani nga mga lalabuton daw nagpariyo sila. Ano man sa Southern Negros, no bigaw signal to. Action Firing Line. Firing Line. Puro tara nagkala-off ang ilang sila nga cellphone. Tanong plastada to sila man. Sige lang, wala tayo. Basi ko nag-charge vlog ka. Basi ko na pigaw-pigaw di man to sa signal sila sa ginamtangan. Action Firing Line. 2 minutos nakaligat sa tag ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Kay nasa NGC mga ka-aksyon, mayara sa ang ginatawag nga appreciation ceremony. Nagmatamat na man babay si Mayor Bing Leonardia. Mo gina ang eleksyon, mo gina ang resulta sang pinili ay may daog kag may pierde. Action Firing Line.
Pinaon taray detalye sa mga balita halin sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Dalon sa aton ni Action Art Tayhopon. Action Art, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Marlon, kag sa aton sining nga mga ka-aksyon. Now, ang good news diri para sa liderato sa Bacolod City Police Office, ang commitment nga ginabuyan ni Mayor-elect Albi Benitez, no, pagi kaina sa aton interview kay Councilor Al Victor Espino. Na tuyo diri sang iya sining administration nga mabuligan kag dayonon ang commitment nga paghatag sa Bacolod City Police Office through donation sang 7 karabilin nga mga patrol cars nga tiuna diri amo ni promesa sang karon nga administration galing kay ini mahatag aksyon Marlon. So ang ginimo diri ni Councilor Al Victor Espino nga siya karon ang ginahatagan sang tasking ni Mayor-elect Albi Benitez amo na ang pagsugilanon sa kay Colonel Joseph Thomas Martir, no, sa BCPO bilang direktor. Ago di pastar sa iya, no, ining ginibo nga palayag sa alkalde. Plus sunod rin kay Councilor Al Victor Espino na istoryaya naman ang department head na mo ang magabulig sa pagproseso para sa kinahanglanon nga pondo alokasyon para inugbakal sa sining mga patrol cars. Sunod rin kay Espino, kung makita mo bila inang mga Hilux patrol na nagalibot di sa bahin sang Metro Bacolod, amo ina nga sa mga patrol cars ang iga-donate sa gihapon sang city government comes July. Ano kay tingwaon gid nila mo kay siling diri ni Councilor Al ang issue sa peace and order isa sa mga priorities ini nga nalista man noon nga pagatutukan sa Benitez administration. So, siling niya, mas temprano, mas namin nga mahatag ini kay subong kung naimaluan mo action bar. Actually, siling gani ni Councilor Al, siya kita mo di si Makulod subong. Siling niya, kung ma-insidente, kabalo ka ang crime against person, siling niya, hindi niya pwede na nga mapugan sa pulis mo. Correct. Kabalo ka, may ara, yung crime against person, na ang tao yung nag-commit sa crime, sabi no sa mga cases iya sa drug-related incidents kay hindi mo na mabalaan kay mayara nga posible kakompetensya sa negosyo or sino man nga nakontra iya sa isa ka personality na ginapatay. Pero sila niya ang case against person hindi mo na maimaluan, hindi na ma-anticipar sa police because kung kaisang ka king sa tao gulpian dalang na mo na mo mag-commit siyang crime. Kaya sila nga tiguan din, no? Kag since isa ini sa mga priorities ang malugsulod ka administration, naunahon ini. No, kay halimbawa, mabal ka dapat may police visibility. Dapat ang mobility sa police in case may magtawag, manasig ang pag-respond. Kaya ano mo nakanasig sa respond kung why man sa patrol units na gamiton ang kapulisan. Galing kayo na miss ko lang mo mag-coach siya kung malang tubong sa gasolina. Morole siguro may ara pa na iya sang allocation. Since ang Philippine National Police is a national government agency under sa PNP National, hopefully, may ara man sang masanting supply. Pero of course, kinanglanon naman diri ang bulig sa local government unit. Kaya sunod diri kay Espino, sila niya isa ini maayo karon and first thing himuon sa ilalim sa Benitez administration at least ang ilasining ginistoryahan ni Colonel Martir o po diya sa kay Mayor-elect Albi Benitez matagan gilayon sang nagakaigo na pag-akto since day one o kung sa pagpungko ginila comes June 13 noon time pero most likely July na pa na sila mo. Okay, June 30, taguri. Most probably, may turnover lang na matabo. Pero ang ilas ni function kang pagtrabaho gidiya, officially, July 1 of 2022. Yari ang napalayag ni Councilor Al Victor Espino. May directive si Mayor-elect Albi Benitez no kag napatuman na naton ini. As a matter of fact, dugang sa aton nga police visibility, ipatuman ni
Mayor-elect Albi Benitez pag-abot sang tion ang pagdugang ng mga salakyan. No? Under the NRD administration, of which I was a part of, Action Arts, may 7 na ka mobile ang natag sa Bacolod City Police Office. No? Amo ining makita mo na nga nagalagaw ng mga Mitsubishi Strada. May ara pa kita balanse sa pag-insindi ko, another 7, no? Because 14 ang commitment sang siyudad sang Bacolod sa idalong sang NRD administration. Nag-ipatuma ni Mayor-elect Albi Benitez. So, nakaistorya na ko, hinunano na kami ni City Director Martir, Colonel Joseph Martir, kaupod sa kay Mary Jean Ramos, nga konseliin sa Department Head naton sa idalong sang City Planning and Development Office, nga konseliin ang pundo sa syudad bahin sa Annual Investment Program din ni siya nabutang. Na-inform na namon si Colonel Joseph Martir under the direction of Mayor-elect Albi Benitez. Kag nahambalan siya naton, na ipatuma naton ang nabilin nga 7 ka mga units nga mga mobiles. No? Isa ina sa pamaagi nga mataga naton na sang mobility ang aton nga kapulisan. No? This will be a donation from the City of Bacolod to the Bacolod City Police Office. Of course, the priority of Mayor-elect Albi Benitez under the Benitez administration, ang isa sa mga hatagan sa prioridad isang peace and order naton. Sa tiyak kabahin, isa man sa mga balantayan, no, advance ini nga pag-inform sa mga negosyante, kay kundi ang Bacolod City may ara na daan more or less 4 subong mo ka mga CCTV ordinance. May isa pagid subong na ginadihon si Councilor Al Victor Espino nga ini ang CCTV ordinance action mar magapa-improve pagid sa quality sa mga CCTV camera na i-require sa mga negosyante. Now, sunod sa iyati, kung subong nagbarato naman mo ang CCTV cameras, lain sa una, yung at hindi masalangan gid sa mga negosyante. Isa na subong sa mga ginaligwat nila na luyag igadaduso sa idalom sa Benitez administration, kag hindi lang actually sa mga business establishment that includes sa mga yasang gobyerno mismo na mga infrastruktura. Pero ang hapal niya diri nga hindi man tanan action marlon palariho bala ang quality ug presyo nga dapat paklon kay magadepende man sa sitwasyon kag negosyo sa isa ka negosyante sa bracketing nga imo nila, meaning may bracket ya kung din nga bracket na bilong nabula na masalangan mga CCTV with high quality or with high definition quality, di mo nang i-require sa imo. But then, kung mga ginasige, paninila subong sang panday, more or less may mga inputs pa man nga magasulod, kag pag-umpisagin sa session sang karon nga miyembro sang SP, ma-discuss pag ginadadugang, no kung ano pagit ang mga requirements. Pero more or less, kaya mo na ang isa man na gilalantaw na himoon sa karon nga o masunod nga administration in order no nga tikon niya bisan may ara man sa crime, at least may ara lang pulis makabulig sa investigation nga igakandak sa pulisan so that may ara no sa case sa ulihi kag magkon sa hustisya sa mga pamilya sa biktima ang nagkaigo no nga hustisya nga ilang ginapaabot ta. Now, isailuhan ko lang very quickly kay kundi ang night market bala tatlo lang to or I mean duwa lang ka weekend. Tapos nakabay ito nagigan nga semana. I mean sa kapon Domingo. Kay bali Biyernes, Sabado, Domingo amo lang ang schedule mo dira sa Dalan Balisteros. Naginatagan sang syudad no sang authority nga magabaligya sila dira kag nag-umpisa alas 4 sa hapon, tugtog alas 10 ang gabi. Now, isa sa mga nabutang dito sa pasarang resolution na dapat ang Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw magasabit sa ila sining nagakaigo nga assessment sa bahin sa sangguniang panlunsod. Pero siling din ni Santenes Perma, ang Public Information Officer sa Bitaw, actually, ang ila assessment based sa monitoring ang ginimo nila Action Bar, pero sa traffic concern lang din sila. Kaya sila niya hindi iway makamiya di berda kag after sa kamon sila niya kung ano man evaluation lamon on traffic situation,
then it's up to sangguni ang panlunsod to act kung ano ang ila himuon, and especially sa pagsunod sang bago nga administration. Kung balasigihon na nila sa Balesteros, why may baluhan ila karon ni Sir Dennis Perma. Ano bala ang ila sining evaluation? Based sa monitoring ni Sir Dennis Perma, o po diya sa mga bitaw personnel, umpisang ginpatuman ini last week na weekend. Actually, why ginman niya sang problema in terms of traffic concern. No? Kay sila niyang dalan na Araneta, ang dalan Gatuslao, sa tiyempo, ginpasira ining Balesteros, why ginman so far na ginutok ang mga lugar nga ni kung traffic kapin-pati sa tiyon sa kagabi on Action Mar, amat-amat malada mo nga nagadutay ang salakyan. Plus pagid, nga subong ang isa nga nagpahinay sa dalan ng Suryaga sa traffic, amo ini ang mga vendors nga nagaguruwa ka nagabaligya pa tira since nga ginakayo pa ang Central Market. Pero kung natapos ang renovation, matapos ini, medyo mahawa naman na. Pero siling yati, galing amo na ang observation naman sa traffic so far. So, tiguan nila. Last sa 8:14 Action Radio Philippines Standard Time, balikan ta si Action na Art Tayhupon. Night market ini siya dara sa may dalan sang Balesteros. Don't know kung mayara sang extension pa or palawigon pa, tugutan sang surat sa gihapon nga mapalawig ila sa nga pagplastar. Action Art, balik si mo. Ang pag-kuan sila pag-akto, tingwan nila nga ma-submit by tomorrow, kasi Tuesday ginapasulod pala mo sa agenda sang sangguniang panlunsod. And then, kung ma-schedule na siya, dala nila i-discuss this coming Wednesday kung ano ang naging result sang naging observation tag-assessment sa bahin sa Bacolod Traffic Authority. As to kung ano matabo sa uli, mga desisyon niya sa taga-ESP, palasigihon ina, or nado pa nga mga lihok, depende na no, sa SP, especially sa incoming administration under Mayor Albi Benitez. Pero Action Art, aragyapon sila na Balesteros? Why na? Nagbiya sila. So kung tugutan sila nga maka-extend liwat, mabalik naman sila. Yes. Pero galing tikinanglan para sa approval liwat or another resolution. Kay tiway man ni ordinance nga nag-allow sila magbaligya na mo. Kundi ang ila sini nga pag-occupy dara sa dalan Balesteros is only temporary and based on the approved nga resolution sa SP. Kabalo ka ang closure sa dalan na Sunmar, hindi mo na mahimo iya dali-dali lang kag verbal mo. Correct. Dapat may approval ina sa government kag ginaktuhan sa sanggunian panlunsod. Di much more nga displayan mo yung kabaligyan, that is another thing nga titrabaho gid sang SP kag sang lokal nga panguluhan diri sa siyudad sa Bacolod. So as to ang ila sini nga kapalaran, depende na yay kag kung anong desisyon kag pagtalakay sang SP ini sa palabuton nga Merkulis sila regular nga session, dala ba na may baluan suno kay sa Dennis Perma. Yari siya sa aton sining interview. Pasad naman subong ang report. So, kasi by tomorrow or next day, arana na siya. Nagawa na ng pasulod buwas para ma-schedule siya. Kung napayaw naman ito ako, mitlavig ang regard sa epekto sang night market sa traffic sa area. So, so far, wala man kami sa nakita nga problema. Kung sa traffic naman yung concern, wala kami objection kung in case manggidya may yara nga padayunon nga no. Ito ang traffic hindi manggidya apektado mo. Once ka ma-close na ang both sides, wala naman problema. Abarangson mo, noong kabahin sa palayag ni Sir Dennis Perma ang Public Information Officer sa Bacolod Traffic Authority. Balik katapusan nga Action Art nga session sang sininga bats no sa SP sa 29. Correct? Sa next nga Wednesday, July 4, masunod na mga bag-o nga kwan, yung mga nagdadalag. Kag more or less ang matabosin na kundi prior sa ila, I understand those 6 bala mo, ang masunod nila. Kaya depende, mitingan pa na nila yan mo. So,
Yes, okay, Ah. ginahambalan action art na ang schedule sa ilang session mo, just like sa Anobla. Correct. Sa gudi ang panaluwigan. Kundi I-discuss pa na. sa una to, sa gudi ang panaluwigan action art na sa may Capitol, ang regular nga session nila is Wednesday. So gin-change nila Tuesday. Wala. Pag mamo na, Sila naman discuss na anong adlaw ang mga regular session nila. At the same time, mayroon pa na sa ila sining pagpatigayon sa session, may ara nila mga caucus kung ginahimo, more or less naman diskusyonan ang mga committee chairmanship. Amo na sa ginanglanon gini, mabalaan man, para nga pag-session nila at least may ara na properly, may introduce na lang, and then paibalo na lang, at amo ni sila ang official, pero actually mabinutuhay pa na sila Action Marlon. Bisan may ara pa na sang na-istoryahan sila abing, amo ni mauyat sa komitiba, siya ni ang dapat nga nagkakaangay mauyat sila. At the end of the day, sa ilang regular nga session, dira sila mabinutuhay kung sinong ibutang sa sinang committee chairmanship kapag uyatan sang tagsa ka mga miyembro sang konseho. Kaya na mabalana kung sino moyat sa Committee on Finance, na isa sa mga powerful committee, and other chairman committees o committee chairmanship pero sa bahin sang SP. Sa July na iya. Kaya kung nagtawon na ton, majority sang mga nagdalaog nila, duwalogin, ara sa idalom sang Team Asenso. Nga mo na sila ang mangin mayoriya pero iya sa bahin sang konseyo sa syudad sang Bacolod. By the way, ang program na lang tali, sining hapon, dribla sa may NGC, di mo itong awarding sang kuan bala, sang certificate actually atong appreciation, recognition, amo itong certificate ng patigayon sa tanan ng mga frontliners, mga nagkailain na clusters, nga may involvement, especially sa operation o kung sa ila sini, pag-away sa syudad against the COVID-19, di ato to sila ginapasidunggan kaina dira sa bahin sang government center. No less than Mayor Bing, harapan si Vice Mayor Elcid Familiaran, nga mo ang nangin guest speaker o kung naghatag sang iya sining mensahe sa tanan nga mga frontliners sa Action Mar. So para mo ng pinakamanagapanguna ng balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon ay tayhukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Maraming salamat sa report ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center ti Banantayan ta no. June 29 Wednesday. Munang regular nga session sang sangguni ang palungsod sa Bacolod. Pero pagsunod sang bag-o nga batch sang SP, pwede nila mahambalan nga sailohon sa ibang nga lugar or pwede man nga ipabilin lang sa Wednesday sa Gapon ang regular nga session kung anong plastada. So, may pinadalang kaadlaw kita ang hulaton damo sa mga tranalupang doon nga mga balita nga matabo dari sa Negros kag surat sa Bacolod sa pagbulos sang bag-o na nga administrasyon. Action Firing Line. Las 8:21 Action Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga out. Acknowledge sana nga mga nagpadala dugang sila sa nga mensahe. Okay, salamat kida. Georgia Gargasiran, salamat. Okay, Faustino Capilio Navarro Jr., good evening. Watching live from Lahad, Dato sa Malaysia. Paul Spot III, thank you. Watching. John Serna, salamat kid, approve, Malya. Lilia Taton, good evening. Monitor lang ko di sa Bation man kamo di sa Palawan. Monitor lang di Bation man kamo sa Palawan. Salamat sa kay Lilia Taton. Dara sa may area sang Palawan. Mabalik tayo dugay duga pag sa mga balita. Standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Kampanyabla damo sa mga nagbatikos kon sa mga Tagalog pa. Damo sa mga nagsuya kon sa mga Ilonggo pa, no? Sa kay Bongbong Marcos nga kandidato pasadto bilang presidente, bangod nga ti daw agi lang pagtambo niya sa presidential debate. No? Ang katapusan nga pagtambo niya sa presidential debate, nagligad nga bulan sa Enero, sining 2022, pagkatapos sa mga aksyon, kung kadamo sa mga debate nga ginpatigayon, sunod-sunod na ang pagpamalibad sa kampanya. Hasta nga matapos ang kampanya, tub-tub nga nag-aabot ang eleksyon, why na sa nagtunutambong sa presidential debate? Action! Firing line! Firing line! Upod kuntani ang mga top presidential rival niya mga kaksyon, pati ang debate nga ginpatawag sa Commission on Election, di ba? Wala man tunutambong si Marcos. Ang subong adlaw mga kaaksyon, subong gabi lamang, nagwa ang malita angot sa nangin reaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa hindi pagtambong ni Marcos sa mga debate. Hambal ni Duterte, yes,
insakto ang nangin desisyon ni Marcos nga hindi magtambong sa ato mga ginpatigayon nga presidential debate. Hambal ni Duterte ang election debates ang nakabenepisyo na mga television marketers nga ang tuyo makaguluganan siya maka-earn money at the expense of the public. Action! Firing line! Firing line! Patian niyo, Rio, si Presidente Duterte dito kay nasa mapulong-pulong niya sa may Davao. During the campaign, we had a limited time to talk. And the next time that you are a candidate, you are invited to do that. Tama si Marcos. Decline. Para sa mga mukwarta lang na mga sponsor, na ay daghang tanaw, so it earns money for them at your expense sometimes. Katong presidential debates na mo, we were only given half a minute or 1 minute, and that's it. You cannot even to talk further. Action! Firing line! We were only given half a minute or 1 minute, and that's it. You cannot even talk further. It was for show. Kamo na? It earns money for them at your expense sometimes. Amo nang hambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Daw may ara sang ginapaabot na diri sa ulihihaw kapag pungko ni Presidente Presidente Marcos mga kaaksyon asi kon makahambal sa ulihi ka maka-decide man sa Duterte nga batunon to ang ginasiling lang nga mangin drug sarsa sa idalom sa Marcos administration. Action! Firing line! Firing line! Kabi no, pila na lang kaadlaw subong, 1, 2, 3. Tatlo na lamang kaadlaw mga ka-aksyon. Magabiya na si Presidente Digong. Las 8:40, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iluwanta ang iban pagkisariya mga balita. I-check na this time ang report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. NOC PPO with Action Jan Diaz. Action! Radio! Kaya na, Action Action Cell. Unang sige. Alas 8:40, si Action Zel Menardo. Okay, unang si Action Zel kay ginpa-check naton mga ka-aksyon. Buwas kaadlaw may saka sa prasyosang gatong. Ti sama-sami ang makitaan naton. Iba nagahingagaw blang nga ti subong way pa mo kung bisang saka. Awat pa ni ang makin mo diesel, 1.65 kung di ko magsala, sobra pisos. Ti awat pa na, awat mo pa imo, buwas nga madugangan ang presyo. Action Zel, musta na subong, please kabayin. Action Marlon, naging checkyer naton ang mga gasolinahan diriya sa maya palibot ng syudad ng Bacolod. No? Kaya hinasang hapon sa nga pagpatrolya naton, di madamo-damo gidya ang nagpatughong. Pero sini nga kagabihon lang ang mga pasado na alas 8 Action Marlon, no? Makita naton nga wala na mayo sa nga mga salakyan nga gatughong gid sa mga gasoline station. Mayara ganing nga bakante gidya katamang gasoline station Action Marlon. Pero iban goro basi wala pa kabalo nga may increase naman bala. Kasi nagliga dyan daw mga Domingo palang gina-announce na yung Action Marlon nga mapasaka sini sila sa nga presyo sa nga diesel kag sang gasolina pero subong daw kibutana ini pero ang aton nga mga kauturan sa hapon niya may ara dagko nga mga sini nga mga salakyan no o kang mga daw van ini nga nagapa full tank na kagina kay ti nang Marites man ta Action Marlon bala nang Marites man ta sa ila ti ang sang hapon niya madamo ya ang nagpatughong pero sini nga gabi iti laka-laka na lang gid ang makita naton nga ara sa maya gasoline station kag subong ang presyo sang gasolina yara sa 81 tugto ba 83 no 81 to 83 pesos kag ang diesel Action Marlon nagatungtong man sa 87 pataas na dira gani sa tangob bakad sa tunda 92 na niya ang premium nga diesel Action Marlon no so mas mahal mas mahal Action Zel ang diesel buwas madugangan pag sa mahal kay daong diesel ang may pinakadako nga saka boss adlaw Correct Action Marlon kay ti diriya sa may nagdigan ang naginsaka sini sa may diesel daw 3 pesos no kag malapit peso naman niya ang sa may gasolina so
Subong base magadangat na ni sa 95 bala ang diesel no. Kaya mo na ang bantay-bantayan boss sa aton nga mga kauturan Action Marlon. Aha. Yes, so Action Marlon no. Damo pa naman sa mga bukas sa gasoline station. Action Marlon. Damo pa bukas sa gasoline station subong. Oo, bukas sa Action Marlon, lain sa nagliliga ja pag-announce nga boss mapataas presyo kay kaya daw nagidayon sa social media, sa radio, no kay sa TV. Amo tayo nga time Action Marlon alas 5, alas 6 pa lang niya, wala na isang bukas nga gasolinahan, pero subong niya, hawan ang gasolinahan, kaga-abre pa man, no? Dari sa may syudad sang Bacolod. Aha, sige, Zel, bantayan tani boss sa Martes, Yes, karon Action Marlon, oo, chikera namon, liwat karon, no? Kung may ara sa pipila, ilabin na dito sa may alihis, kaya daw bulo baratoto, kung madamo sa giyapon niya ang nagapatughong. Okay. Yes. Action Marlon, amo na ang balita nga nagikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sige. Okay na? Okay, sige. Kay mayari ko disang natandugan Action Nelmarho. Sige. Salamat sa report ni Action Zel Minardo. Aber, arigoreho. Okay. Action Nazel Menardo, so punantang balita, may kantaran sa mga ka-action kay basta gani Martes sa aga, gina-check ta kung ano naman ang kinuriin sa mga motorista ta. Alagid, sige. Alas 8:44, daw naggalayan Action Nelmar ang ato sa ring sa house na riyaw. Sige, standby lang kamo boss kay diesel, ang gasolina, kag ang kerosene, amo ning banantayan ta naman buwas nga adlaw kag pabosan tani bala ang ginamuno ko kun nga ang nga hindi na makontrol sang gobyerno ang sirakaay sa preso sang gatong subong. Sige. I-check na lang sa Action na Jan Diaz. Okay pa ko Action na Nelmar? Kasulod pa man ko? Kasulod pa ko? Sige, kaya may na tumukan diyo. Sige. I-check na mga ka-action sa Action Jan Diaz kaya may report naman mga ka-action sa San Carlos City naman sa San Carlos City naman. San Carlos City may ara sang buy-bust operations naman. Isip-isip ko bulan sa Hunyo niho daw nakasentro yung permi ang dalagko ng mga recoveries. Sa may San Carlos City, ang pinakadako ito nagligad. 13.6 milyones ka mga 13.6 milyones ka ang balor sang suspected shabu. Sa may San Carlos City, subong may buy-bus operations naman, bulabanta mga ka-action, mga pilato. Sobra naman 100,000. Sobra naman mga 102 mil ka pesos. 4 ang nagkaladakpan. Di naman naghalalin ng ining ginapatihan shabu man. Magsaling kita 100,000. Tako-dako dara yung volume mga ka-action. Tikon wa ini intercept sa ato sa mga otoridad sa buy-bust operations. Base kung naglaptan na naman base kung pila na naman ka ano ganini ka utok sa mga ka-action ta ang nagmalalagtik. Action firing line. Pila naman ka utok sa mga ka-action ta nagmalalagtik. Check tani kung kada sino nagkanadakpan anong plastada. Kako dadong unit ang nagpatagayon sang operasyon. Kung tandi kadamo man baya sa mga nagapasugot nga mangin drug czar si Presidente Rodrigo Duterte. Galing kay sang nakabati ang iban pagisining nga mga drogista. Do nagkolorisong naman sila kay basi kung ang mga wala malabot bla, ang wala magkaradakpan, mamatabo nga mangin drug czar si Presidente Duterte, kasi kung malabot gini sila tanan. Action firing line. Salamat ng subong nga si Mana wa isang makakilibot ka balita nga may natiruhan. Kapon lang to yan natiruhan dito sa may alihis to. Ang ginapatihan nga rason to basi kung personal grudge pa lang ito. Action firing line.
Padumdum ka mo sa may area sa Talisay bla to tong biktima sang salvage. Di bla? Di biktima sang salvage. Why batia subong kadaro ng investigation sa ato sa kapulisan. Di lahog tong krimen mga kaaksyon taga barangay Hadubanan to. Bacolod City ang biktima nga didto lang gin bayaan sa mga tagpatay niya. Sa may asyenda sa Kugunan nga area to sa syudad na sang Talisay, no? Basi buwas agab la malabot ang ato sa kapulisan dara sa may Talisay City PNP ibanoon ta man ang ilang sa nga latest investigation. Ang iban nga balita nga nakalinyada nga gin-mention ta kaina pabosan ta kay daw nagpalaryo sa laksyon daw nag-off tara nila sa nga cellphone kay na kay na okay man tong subong nag-off ni man. Action! Firing line! Teki ang balita sa Banwa sa Negran, ang balita sa San Enrique, pabosan tari. I-check ta na yung balita niyo, ginmuno ko. San Carlos City nga drug buy bust operations naman. Action! Firing line! With action John Diaz, action John, mayong gabi, please kabin. Action Mar, ang pagpatigayon sa buy-bust operation sa sulad sa San Carlos, do hindi ko bago para sa palamatinan sa publiko. Pero ang pinasahi diri Action Mar, kumo ang nag-conduct sa buy-bust operation, hindi lang isa ka unit sa PDEA o kung Philippine Drug Enforcement Agency, gintingob kini Action Mar nga puwersa sang PDEA Guimaras, PDEA Nocpo, PDEA Antique, PDEA Iloilo, kag PDEA Regional Special Enforcement Team amo sa Action Mar ang isa ka enforcement unit tigindihon para naman tutukan ang isa ka area o kung lugar nga medyo damo-damo kag medyo kritikal ang kaso sang COVID-19 Action Mar. Sa aton nga pagpakikangot kaina sa isa ka agent sang Philippine Drug Enforcement Agency, ang ilagin nahimo diri sa area sa Barangay 6 sa Carlos City, nag-conduct sila ng buy-bust operation sa isa ka drug den. Actually, drug den maintainer ni ang subject mismo nga si James Jinggoy Santillana, 29 anyos rather, kag residente man sa Barangay 6 sa Carlos City. Pero may ibang pag-direction mar nga mga nagkaladakpan, amusanday Edjon Artaba, 33 anyos, sang Barangay 1 Kaingat, Roger Libre, 42 anyos, sa Barangay Rizal, kag John Ray Garnica, 29 anyos, sa Barangay 6, tanan ni sila residente sang syudad sang San Carlos. Na-recover detection Mar sa sulod sining drug den, sa kinkasang buy-bust operation, ining some ka mga transparent plastic sachet, sang suspected shabu nga ginabulban Action Mar nakabugat sang 15 gramos kay gini ang may estimated market value nga nagalabot naman sa 102,000 ka pesos Action Mar. May mga drug paraphernalia sa pagidirigan na recover kalakip na isa kay ito mga leather coin purse, 4 ka mga disposable lighter, 3 ka mga aluminum foil, ining isabla Action Mar sa cellphone kag ang buy-bust money nga 500 pesos Action Mar. Ang isa ka PDEA agent katon interview hindi na sa mag-quote kid Action Mar pero sunod sa iya nakabaton sang report ang PDEA Region Office, this is for verification nga ang karabanan nga supply sang illegal nga droga nagahalin pa di kuno sa Negros Occidental kag di iban kis nagapalusot pa Iloilo or Guimaras. Amo nang rason ko nga ang point of origin sa monitoring and transaction nagahalin sa iban nga mga provincial unit and then Action Mar ginatutukan nilang isa ka lugar kung sa diin ginaligal dito nagahalin ang supply sang illegal nga droga. Amo nang rason ko nga ang PDEA Guimaras mismo amo niya Action Mar ang lead unit, hindi Action Mar ang napanguna diri nanda nato nga kundri sa Negros. Usually nagka-conduct nga nagapanguna sa operation iya ka Negros Occidental. Sa sining operation niya PDEA Guimaras Action Mar ang nagapadulong gid sa may San Carlos kag nag-conduct sining buy-bust operation. Amo na nagaling may mga coordination na ginumbra especially nga ang Guimaras mga person dito kalabanan sila Action Mar hindi pagidbalaman masiling natin nga sunado nilang area ilabi na ining syudad sang San Carlos. So ang apat sa hindi karon gindala na sang Philippine Drug Enforcement Agency sila mapreparar sang kaso nga ipasaka kalakip na mga dokumento ebidensya nga i-file nila Action Mar sa korte ang kaso. Initial report according kay Agent Bamboo sa PDEA Negros buwas i-file sa PDEA Guimaras kag PDEA Region 6 ang kaso batok sining anom ka mga persona Action Mar. Sa anom aksyon na dyan? Sino ang target di? Subject di? Sa apat? Sa apat? Sino ang subject?
Si James Jinggoy Santillan. Anong kategory niya sa nito? Ginakabig ni sila action mga high-value individual kay drug den maintainer ni sila. Sunod rin sa report is ining balay kung sa rin conduct ang bypass operation drama mismo hot o kung nagasuyop sa illegal nga droga ang ilang mga customer o kung kaisa draman sila binagaripak sa gulugagmay nga sachet sang illegal nga droga action mga kagamo ning ginabaligya nila sila man mga kabayo o kung naman mga drug pusher sa ibang mga areas. Hindi pa nila subong action ma-confirm kung ano ang sakop ng asang operation sa ning grupo ni Santillan. Pero according diri gani sa PDEA wala pa gid man sila sa nakitaan nga na-create nga grupo diri. Ginaangot lang sila sa mga previous cases ng illegal nga droga action mark. So ang una nga nakamonitor sila action dyan, ano gay maras gadya? Yes. Amo na ang report una ang Gimaras. Tapos siguro nag-connect pati sa Antique. Tapos nag-connect man dito ang set kay basi naka-monitor man sila. Tapos gina-validate diri sang PDEA Negros sang na-validate ang report ang PDEA Gimaras kidya ang nagpanguna action mark. Kamo na gina-check nato actually nag-coordinate kita with PDEA Region 6 gina-confirm naton kung ano blang plano nila para sa syudad sa San Carlos action mark. Kung madumduman mo ang naniligad nga bypass operation ari maning presensya sa Gimaras, ari man action mark ang presensya sa Iloilo, ari man ang presensya sa Antique kag PDEA nga duha ka special unit diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental nga didto nag-conduct bypass sa may San Carlos City action Marlon. Balik na gikan sa NOCPO ang ka-aksyon yung Aksyon 20 years o na sa balita na sa aksyon sa Bacolod ang kahon na natin. Action Firing Line. Hindi ni basta-basta mga ka-aksyon nga operation no magkumlogin tingob nga puwersa sa nagalain-lain nga mga unit sa ato sa mga otoridad, no? Gimaras pa yamo, Gimaras ang nag-lead mga ka-aksyon ari gali nagka-tener diri sa may barangay 6 San Carlos City naga-maintenar sang drug denti sikop gid ining apataran ka mga suspects. Action Firing Line. Kabay pangaway na sang madugang panga magkaladakpan tara kag magsululod nga madalagko nga mga volume sang shabu dara sa may San Carlos City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Kanta nga to sa mga nagabalitor sa live stream ho. Si John Serna, sa COVID-19 ang akong gamay. Ako, Lia kag okay. na pamilya, Si isa lang Virgie kita sa Olpinda, Liga Joseph Vitamin Pacifico. D3. Ini ang life Watching extension live from vitamin San D3. Enrique. Script Jason and Roland Villalba. Thank you. of a healthier life. Thank you.
Padala sa ila sa niyang mensahe sa text hotline kay naglapaw na kita sa ato sa ding mga minutos. So, anyway, buwas naman ang isa ka edisyon sa inyo sa nga palatuntunan action firing line Monday edition June 27, 2022. Ako naman, Action Marlon Hirvoya, thank you for watching and thank you for listening. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!